Ginklaro sang Philippine Coast Guard nga hindi overloaded ang barko nga Trisha Kerstin 3 sang natabo ang trahedya sang Lunes ang kaagahon nga nagutas ang kabuhi sang 18 na ka mga tawo. Ginkumpirma ini ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan, Coast Guard District Southwestern Mindanao Commander Commodore Richard Marfi kag Maritime Industry Authority. Sunod kay Gavan, marasig man ang pagresponde sang Sea Marshals kasunod sang nabaton nga report nga may insidente nga natabo ginabanta na una sang kaagkahon. Sandig sa initial nga reports nga ginhatag sang Philippine Coast Guard kag sandig man sa statement sang survivors, nagkaproblema ang barko samtang nagalayag ini 2.75 nautical miles northeast sang bisinidad sang Balok-Balok Island sa banwa sang Haji Muhammad. Ini nga barko sang Allison Shipping Lines amayara sang maximum capacity nga 350 ka mga pasahero. But what I can say is the ship is not overloaded. It has a maximum passenger capacity of 350 and the actual actual passengers on board as declared by the master is 332. The Coast Guard has immediately acted on it as soon as we received the distress call from the Sea Marshal on board. It has two Coast Guard personnel on board acting as Sea Marshal. Sa mabilis pong nakarating sa atin yung distress call at kaagaran po tayong nagresponde. Si Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan. Ginklaro man ni Gavan nga pulo na lang subong ang ginapangita nga mga individual sandig sa dugang nga pag-verify sang otoridad. Yung original na report was 332. Ngunit napag-alaman na mayroong 15 na hindi tumuloy sumakay. Nangyayari naman talaga yan dito sa lugar natin. So naging 317. 27 pa rin yung crew. Ang na-rescue, yung survivors ay 316. 18 yung casualties. At yung missing ay 10. Yes, nagkaroon ng further validation. Doon yung napag-alaman na yung mga missing na yun, actually hindi sila, actually ay hindi 14 but 15 ay hindi tumuloy. Nagapagwa naman sang pahayag ang Allison Shipping Lines Incorporated gangot sa paglugdang sa ilang barko nga MV Trisha Kerstin 3 sa Basilan. Sunod sa ila halin sang nabato nila ang distress call, gilayon nga ginpatuman ang quick response measures kag gindeploy ang tanan nga available nga mga barko sa lugar. Parayon man sunod sa ilang pagpakigangot sa Philippine Coast Guard kag iban pa nga mga ahensya para sa padayon nga search and rescue operations. Ini nang pangaduwa nga nako nga trahedya sa mga kompanya sa sulod sang 3 ka tuig. Sang Marso 29, 2023, nasunog man ang MV Mary Joy 3 sang Allison samtang pakadto sa Holo. 31 patay kag 216 ang na-rescue sa among nga trahedya.